Alright! It's time to smile again, mga kaaksyon, mga bakulod nun. Din pa mga lugar sa Negros Occidental. Smile kita, balik yuhom kita. So, subong nga adlaw mga kaaksyon, highlight na sang Mascara Festival. Diri of course sa syudad sa nga Bacolod after 2 years nga pauntat ini bangod sa nga COVID-19 pandemic. So, makitaan mo gid ang excitement sang Bacolod nun, bisan pa man ang taga iba niya lugar outside Bacolod. Grabe, makita mo sang nakalagaw ko sang 21 mga kaaksyon, no? So, ang pagbukas gid sa Lacson Street na bala, may mga banda, nag-alabot nga mga musicians, local musicians, nagatokar dira, bisan pa man ang mga taga Manila, na mga national nga mga musicians. Grabe mga kaaksyon ang celebration, perti kagutok sa Lacson, no? Although, medyo gutok, perti mayo ina positive, ina nga ano man, nga anong tawag sini, result bala sa sining Mascara Festival, kaya at least, of course, kung damo tao, gutok, hatag sa income sa aton nga mga negosyante, no? So, kamusta kamudra mga ka-action? So far, amo na ni ang final day sa Mascara Festival. Ini na ang highlights gid, no? Kagabi may yun patigalan nga electric mascara sa may the Upper East, sa may Mega World pakadto sa Bacolod City Government Center. Kagabi iti wala ko gid personal na witness, medyo subo mo. Kaya mas ginpili ta nga magpahuway na ako kagabi kado ang aton nga tingog basta hindi na mapuslan pagkaaga. Pero subong may lang ka medyo napuslan pa man. So kagabi nag-champion mga ka-aksyon sa electric mascara ang Barangay 17. Congratulations sa Barangay 17 ang nag-second run or nag-first runner-up. Amo naman ang Barangay 25. Kag ang second runner-up amo ang Barangay 32. So ang nakuha sang nag-champion nga amo ang Barangay 17, 300,000 pesos nga premyo. Wow! Kag ang nakuha man nilang award nga Best Mask and Costume and Best Flute man sila mga ka-aksyon. So, ang first runner-up naman, nga Barangay 25, nakakuha sang 200,000 pesos, and ang second runner-up, nakakuha sang 150,000 pesos. So, kahapon, I think mga 13 ni sila. Actually, nakita ko ang lista, official nga list, 14 man to ginlantaw ko, ginisip with 14, pero kagabi, do 13 lang ang naka-perform. So, congratulations gidra sa Barangay 17. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik. Alright, so sige, of course, subong mga ka-aksyon ha, pasalamat kita kay so far, do wala man ko may na sa sulod na sang 23 or 22 bi kagahapon, tika 23 subong, nag-start sa October 1, pero actually, sang September, sang gabi bala mga ka-aksyon antes ang 1 September 30, no? Nagsalubong na sila sa mascara, so dito nag-start sa lubong, and then suboy ka 24 days kung isipon mo to ang event sang September, last day of September. So far do wala man ta mga ka-aksyon sang may na balitaan nga may mga major nga mga insidente nga natabo, no? So salamat yun sa mga bakulod nun nga nag-participate man sa sining Mascara Festival nga mapabilin nga malinong kag matawhay ang pagsaulog naman sa ika-23 na actually
nga Mascara Festival diri sa syudad sang Bacolod. So ipabilin tani mga ka-aksyon kay ano lang ta nang celebrate lang ta sang matawhay, hindi na ta magano pa, hindi na ta mag-eksena pa sang kung ano pa dira nga mga eksena nga gusto ni matabo, okay? Kag at least sa liwat nga pagbalik sa Mascara Festival nangin matawhay kag maayo ang aton nga pag sa ulog sini, okay? So hindi may kaina sang samta naga biyahe ko pa kadto de mamakita mga doon na agahan ginagaton yung mga mga ka-aksyon no kay may naganilakat pa sa dalan mga kay do nag-ulan mo no nag-ulan lawig mo ng ulan kay do wala ko kabatsa ginmayo kay do nagpa kung sa ano pa do pakuribong ko pakuribong gid ya so amo na medyo nag-ulan pero okay mangyapon no okay mangyapon ang celebration sa nga ining electric mascara kagabi so karon bantayan nyo naman kay street dance competition na naman mga ka-aksyon ang patigayunon karon dra sa may paglaom na Blangan Stadium ho. So may mga of course may dagko kita nga bisita hindi na sila nga dalagko kundi dako gini mga ka-aksyon. Kaya ang presidente sang bug-os nga Pilipinas ari diri karon sa hapon mga ka-aksyon si Presidente Bongbong Marcos together with Vice President Sara Duterte Carpio, no? So ari sila karon magaupod sa aton sa pag-celebrate sining Mascara highlights sa aton niya nga Mascara Festival mga ka-aksyon. So sa street dance naton dira karon ara da nga aton presidente kag aton nga vice president sa paglaom, okay? So good luck and God bless sa tanan nga maga-perform karon sa hapon sa aton sini nga mga barangays nga nag-participate sa sining kaya hindi man tanan niya barangay sa Bacolod na participate mga sumapila lang to sila ang nag-participate may ari ko di list but I'm not sure kung may nag-back out or wala but ang ari di sa akong list nga mag-participate sa street dance sa Mascara Festival amo ang barangay Alangilan, Alihis, Estefania, Granada, Sumag, Singkang Airport, Barangay Tangub, Villamonte, Barangay 12, 14, 22, 26, 31, 34, 35 kag 40. So, good luck sa inyo dra and good luck sa inyo performance later. No? So, sige, karon mga ka-aksyon, i-prepare, pahuway-huway anay yung mga naglagaw to gabi. Oy, pahuway anang lawas nyo karon kay may tambungan na naman kamo karon mga ka-aksyon. Ang ginahulat sang tanan, of course, ang street dance sang nagkalain-lain nga mga barangay diri sa syudad sang Bacolod. Especially exciting ini bag-o nga music pagidaan subong no. So ang amo ning official music sang Mascara 2022 mga ka-aksyon ang inyo nabatian niya akong gin-air bag-o lang no. So sige kag panumdum taman I think may kagabi so naka-experience kamo sang sang signal jamming nag-start mga oras nag-start kahapon makitulog ko pabugto ko na signal pero karon medyo malawig-lawig mga ka-aksyon ang aton nga signal jamming diri sa Bacolod kay from I think 12 p.m. I-correct ko lang na later ha 12 p.m. to 9 p.m. doon mo nang nabasa ko kagabi no sige i-check talaga na karon liwat kung confirm nga from 12 p.m. to 9 p.m. karon kay kagabi hasta lang 8 p.m. ang ang tawag sini ang signal jamming no so do halos bilog to nga Bacolod kay pati dito na sa south nga layo man gawa sa sa Mascara Festival sites pero do wala gid Japon signal. Okay? So plano na kamo nga daan mga ka-aksyon kung diin ka mo makita ay kagid sakto nga oras ha. Kung diin ka mo magkita ay ka basi magtinalang talang gi kamo kung kung hindi ka mo tawag sini hindi ka mo mag-chat nga daan kung din ka mo makita ay kay wala gid ya sang signal kay of course para sa security sang syempre pag celebrate sining Mascara Festival. So kahapon sa Electric Mascara ara didto si
ang cosplayer na bala nga si Alodia Gojeng Fiao. Ara man to si Doktora Bello, of course si Doc Hayden. Ang iyang bana kag ang cutie-cutie niya kabata nga si Scarlett. Kag ara man to ang First Lady sa Pilipinas nga si Attorney Liza Marcos. Kag ara man to si Sandro Marcos kag ang si Vinny. Support ang ang bilog nga family Marcos ara kagabi naglantaw si Presidente Marcos lang wala to. Okay? So, sige mga ka-aksyon sa tanan nga nagapauli pa lang subong kay syempre naagahan tay pagabot sa inyo to pulo pa huway ka man kag dugay-dugay lumpat naman no. Lumpat gidya. Sige. So subong nga adlaw mga ka-aksyon, diri kita sa lakat sa kadto nga panahon. Ining ang Northeast bali by the way si Bagyo Obet nakagwa na sa pungsod Pilipinas, thank God. And subong ang northeast monsoon mga ka-aksyon o kon hangin amihan ang nag-aapekto sa extreme northern Luzon. Ang intertropical convergence zone naman ang nag-aapekto sa Mindanao. Ang Western Visayas kalakip ng Negros Occidental kag syudad sang Bacolod ang mangina malugal-umon ang kalangitan nga may isolated kag talagsahon nga pag-ulan mga ka-aksyon bangod ina sa localized thunderstorm. So mahina itubtub kasarangan ng huyop sang hangin gikan sa naminhan na sidlangan, naminhan na bagatnan ang mabatsyagan sa isla sang Negros. Ang baybayon ang mangin makana itubtub kasarangan ang pagbalod mga ka-aksyon. So magabutlak ang adlaw las 5:37 sining aga kag magatunod las 5:28 karon sa hapon. Okay? So mapause kita rin for some commercial breaks. Good morning na sa tarang nga naga-monitor subong via Facebook and sa mga naga-monitor sa ilang radyo. At sa aton nga pagbalik aton i-check aton patrol kung kamusta ang paglibot niya diri sa syudad sa Bacolod sa siliwan nga kaagahon. Magabalik kita pagkatapos gid lamang sini. Naglipanang. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story.
aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kama-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan May tatido lagi, ha? nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa maulamang na panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gubon. Las 5:21 Action Radio Philippine Standard Time. Kag sa gihapon ninyo ginapamatian ang programa Action Reports Sunday edition. Pura nyo alagad Action Dorel Cabato. Kag this time mga ka-action, i-check ta kato niya patrol. Saya pa niya paglibot sa siniman nga kagahon with Action na Zil Minardo. So dugay-dugay hibaluon tra mga ka-action. Especially nga kamusta ang sitwasyon sa mga festival sites bala maka-aksyon nga of course gindugok sang tao kagabi perte pag yung tao kagabi mo kung perte ang tao sang October 1 nakita ko lang sa mga pictures and drone shots man ha ginapagawa sa aton yung mga photographers grabe do perte kasadya katama katigid kadamo sang tao nga imo makitaan mga ka-aksyon sa sining pag sa ulog sa Mascara Festival. Okay? So I hope everyone nag-enjoy gid sa sining nga selebrasyon. Kaya syempre makita mo gid nga nag-enjoy Makon mo kadamo sang events and unexpected nga mga celebrities ang nag-alabot diri mga ka-aksyon. Halin pa sang coronation night pagid sang Miss Bacolod Mascara, no? So, 2022. Congratulations, by the way, sa aton Mascara Queen nga si Cara Villarosa, number 8. Congratulations! So, ara na aton patrol sa linya with Action Zil Minardo. Action Zil, good morning! Action Dorel! Good morning! Wow, very pang-highlights ang mga pang-good morning, Action Zil. Doon kagid doon nakalagaw, kagid kagabi. Bongga ka. Wala. Ay, wala nga aman. Wala, kaya ambal ko daan padaan sa hapon ang akong duty. Kaya nang lan gisang malawig-lawig nga tulog. Ay, okay. So, wala gali nga. Wala na. Yes, wala ka na naglagaw. Nag-decide ka na lang gid. Oo, kag nagulan-ulan pa nga daan. Oo, correct. Kagabi, no? Malawig to pag-ulan. Oo, asa ka na sa subong ganito bag-ulan nagulaw-ulaw ang palit Gani man. Amo tuguro na agahan na tugurong mga mga ka-aksyon nga iban ba na nakita ko sa pagbiyahe ko di pakadto di kaina damo pagalakat sa dalan Action Zil kag tiyan mo na naagahan yung sila guro sang celebrate sang sining Mascara Festival. Gani, So, kag tidiri sa may plaza, ganito bagol lang ang iba nakapangimo sa ilang kiosko. Oho. Kay actually Action Dorel, no kung kakabutlakan sa adlaw. Kaya lang kay as long as hindi ka mo yung makasagabal, manggid sa may dalan, okay lang man ang mag-inom ka mo dira sa may sulod. Ang iban ka inom pa sa may mga kiosko. Inom pa gid sa Dadiri- subong? Oo, sa may public plaza. Kaya nagpasulod na sila sa may kiosko, gin pang amatamat na nila himos, andre sa may dalan yung mga lamisa. Ayan. No, pero nagsulod sa na daan, pero medyo may Nadula? Oh, sige, balikan ta lang. Pero hasta mo ni oras mo alas 6 na dugay-dugay Gainom pa sila no. Dapat kape na ning ginainom pero siyempre hindi mo na malikawan nga amo na ang kasadya nga dalasang Mascara Festival sa mga tao nabtang sila sang aga sang inom. Importante, wala na problema mag-inom. Importante lang na hindi lang magmaoy, di ba Action Zil? Wala problema mag-inom yung Action Zil, no? Hindi lang magmaoy, Correct. blaw. nga mga Action Dorel, makagti paymunong nang sa ginaimnan. Oo. Di na magdala sang botelya kay bawal gid na. No? So Oo. ti
Sa mga dalanan, Bulacan Derel, halin dito sa may dala na sa NHS ayon, na may nakaplastar na nga mga sound system, no? Wow. Karon dito sila nga dance parade competition, no? Sang mga mascara dancers, kay ti sa mga highlights na bow. Wow, sana all. Bow. Sana all, Sana all get. makalagaw kita ni karon sa highlights. Yan. Ilang taon tani kay daw balda ta. Dako namin sa tingog mga daan Gani? mo. No, man yaman karong timing man niya sang highlight. Sige lang, sige lang. Okay na siya. Okay na siya ang tingog. Importante ang tiil makalakat. Isa pa na kayo na Oo, kay correct. wala connection ng tingog sa tail ba? No mo na muna. So sa mga gin-arthritis, da pulo pa huway na lang anay. Gani. Hindi na lang magrisgo. Kaperte gidaan, no? Luwa sa kagutok na daan, sa kung dola no ulan tugnaw, sakit yun sa batiis. Correct. Oh, sakit Ay, yun na. bulog, Hilo get. na. Oo, gani. Tidali sa mga action Dorel, namakitaan sa di sa may Bacolod City Public Plaza yang ginaamat-amat na himos ng mga basura, ang mga job orders diri sa may syudad na nagapanindo sin Action Dorel na si Manang sa may tunga sandalan, nagapanindig na sila kagalin dito sa may downtown area tindo na yung Action Dorel sa may Dalan Araneta. Bali diri na lang sila sa may side sinokon sa may mga kioskuha na lang pakato dito sa may sulod gid sang Bacolod City Public Plaza. So chikeron taman Action Dorel subong ang sitwasyon na dito sa may Dalan Lacson, so diri sa may tower mga dagdag ding mga sound system nga na plastar na going na dito karon sa paglaom sports complex kay ti sa naibaluan sa Action Dorel na may mga patakaran gid no nga magasulod dito sa may paglaom sports complex no, which is hindi gid pwede nga mag-allow dito, hindi allowed ini mga vendors sa Action Dorel no, nga biskan pa ang nagabaligya mga tubig lang da kung simple nga mga dulce no, kay biskan kani ang nagatan-aw sa Action Dorel ginapanumduman gid nga magbalon sila tubig ang ano lang ang transparent gid no, kung may mineral water kada mineral water. may mineral water kada karon, so kung may panit sa kaksan mo gid na siya gana Action Dorel na mo nang ilang advice. So hindi mo gid ma-flex ang imo dala gali nga mga aqua Hydro flask, mga flask. thermo flask. Sure, they get. Hindi mo gid ma-flex gali. Hindi Kay base gid Action ma-flex. Zeal, gamiton man nabdataman mo bla ka excited or basta init ka basta gamiton mo pang lampos. Kasakit malipungan ka ni Action Zeal, malampusan ka na sang thermo flask na or ano da na aqua flask, malipungan ka na malampusan ka na. Gani. Teka nga daan. So mo na magdala gina-advise man nga magdala pagkaon, no? Oo, kagini pwede correct, ang mga payong sa sulod sa paglaom. Okay. Mga pointed objects Action Dorel hindi pwede. Even ballpen gani, no? To hindi man pwede? Oo, hindi pwede Action Dorel. Sige. Hindi siya pwede. Kagati by 10 a.m. no, open na sini ang gate. Kagati lain ang ginaagyan sa mga media, no, mga VIPs, lain man ang ginaagyan sini sa mga PWD, senior citizen, no, kasag ordinary people Action na Dorel, na bali apat sa entrances para sa tao, kag ang access naman para sa mga salakyan do lima na dira Action Dorel, no, bali siyam sini ang entrance ug exit dira sa may paglaom sports complex. No, kagati hugot man dira ang seguridad kiti pila man bara ka mga kapulisan ang deploy, may PSG na may mga army pa siguro kag iban pa nga mga law enforcement agencies man nga nagbulay dira. So ti diri kita sa may going na Dalan Lacson diri sa may South Capitol Road. Makitaan sa Action Dorel, wala pa yan himos ang mga basura. Ahay, hasta ang sulod isang lagon daw kadamo gid no, sa mga plastic nga pinuti subong nga aga. Pero ginamat-amat naman taniligan sini na sa mga GO, no? Pero nami wala tan Action Dorel kung ginahaboy nila sa basurahan gid. Gani man. Niyang ang drama ta kada aga do amo na lang niya. Gani do, budlay gina Action Zeal waton. Do, sige na lang. Gapinuti. Gani, gapinuti gid ang mga basura no sininga kagahon no diri sa may Dalan Lacson aton nga maobserbaran Action Dorel nga open na digri ang gate no amo ni oras, so para makalabay. Oo, para makalabay ang mga salakyan sini Action Dorel no as of this morning, bawas of this morning. So, amay na diri Action Dorel ang sitwasyon sa Dalan Lacson, no? So, ginopen na ang gate
pero subong aga no may mga kapulisan Japon yung nakaposting ang senyora so Of course. pero dito diri sa may SSS sa may 6th Street is Aha. still sarado gyapon. Diri Sarado gyapon. Oo, sarado dito. Bali diri ka na lang malibot gid sa may South Capitol Road no going dito sa may North Isilia nga portion na Dorel no magagawin ka na sa North Isilia portion. No so tika gabi anong damo gid kuno katama ang tawo dire. Gani Sa man. may dalan sang Lacson which is ang kung dito ka na magpasulod kag sa tunga-tunga kaguro daw hindi ka na makaginawa. Oo, hindi ka nakagiyo. Do, ay mo idiyahon dito ka na lang magwa sa may barangay 4. Oo, dito ka na mag-agi. Mga lihid ka na lang to. Gani ka nakakapoy kung magpanagilot ka diyo. Yes. Kaya nakita ako to reaction zeal, do hindi advisable nga magdala ka bata mong. Kaya ti syempre, Yes. super dikit skin to skin gidya ang ang ano ya sa mga tao ya sa especially sang 21 to bala kay sang 21 kaya nakalagaw mo ti kagabi do wala ako kakita. Although wala ako kita, pero for sure damo gidya sang tao kaya syempre bisperas bala sang highlights damo ginaya malagaw. So Yes. amo to ang mga bata ginapanghakwat na lang. Kay syempre gagmay ang mga bata hindi kung magsigito dinututanay ito, yung bata maipit gid, no? So, amo Yes. na dito lang sila agi tuod do sa likod ba lang kinalabyan sang jeep sa barangay 4 na da. Oo, daragin sila magi kumagawa na. Kita Oo. nito. Kay- Kaga mo na Dorel no mga kabataan bala do hindi ka gid mag-dare nga buyan ng imo nga bata. hindi Kay gid. malikat-likatan mo na do hindi mo na gid guro makita dayon. No, Correct. kinanglan mo pa magpa-paging sa may stage kay makitaan mo gusto tungod sa kadamuon sa mga tao kag tiyang isa pa ka problema ang mga parkingan gid no diri sa may dalan Lacson which is gani ang mga iban dito pa sa may going na bala before sang Robinson pa nagapark sila ngita parkingan maglagaw diri sila sa may dalan Lacson no kay ti am nagani ang balta kung makaya mo man maglakat-lakat malakat-lakat kaya lang kay do ka budlay gid magdala ka pa sa lakyan kay ang problema gid no sa parking area sa Action Dorel no kagati subo makita tama no dinako plastic ay tambak-tambak nga mga sinino mga basura ang na-collect adri subo nga aga Action na Dorel no so gapinuti na lang no galing kay ti biskan to kambal nga buliga buliga ng basura sunod sa bulsa sa sako no may aragi sa gyapon Action Dorel nga wigit ang gyapon sa dalan. No, Correct. Hindi na malikawan, Action Zeal. Oo, hindi gid. Normal na lang niya. Disende normal niya gina-normalize na lang gid. Oo, but ti Action Dorel, no, so far, ang aton subong nga tiyempo, do medyo magalum-galumon pa man gid. No, kaga, pero diri sa may sa aton sa may syudad sa Bacolod, duga matama taman sulo sa naaw, pero sa may south nga portion is kung makita ang Action Dorel, ang galom daw medyo mabugat pag no subong aga kay diri na mga tricycle driver ang ari diri subong do ka hindi mo bala masanayan no kay diri sa may Lacson niya ang kasami na diri do gabihan na pero subong ka agahon ang mga naga-parking diri sa may sagwa sa fast food Action Dorel na medyo madamo-damo ang mga tricycle tricycle nga nabalaan sa daan nga damo nga nagabiyahe dito sa may downtown area Action Dorel mo. No, dira sa may Araneta kag sa dalan sa San Sebastian no dira sa kay damo dira mga call center agents bala nga aga Action Dorel no nga wala sila sakyan bikong kakisa so amo na dirang nagabiyahe nga mga tricycle pero ti subong nga aga sa may diri sa Lacson na damo na makita nato na diri kag ang iban bago pala nakapahimos sinisang ila nga mga kiosko kag ang mga nagabantay diri tagiya sang kiosko man nagabulig na lang ni sila no panilig man sa ila nga mismo mga sagbot nga ara sa tubangan sinisa ila nga kiosko Action Dorel no kaya ti para adali na lang bala ang obra kay ti kung aton tanawon diri do ka jutay pa lang man sa nga GO no nga panindo diri so ayaw-ayawan gini sa kon pag tan-aw sini ang GO magpanindo kasi dito sa sulod sa nga Capitol Lagun no nagapinuti pa ang basura subong kagati ang IPN nagamatamat naman na panghakwat diri sa nga basura Action Dorel no kagati subong highlights na ang aton nga mga kauturan no ginapangabay tagyapon sa ilang kooperasyon na mangin malinong pag masadya lang nga Action Dorel malinong mangin matawhay kahit hindi gin malinong mo diri panandahan sa Lacson ang live band
nakabilog gali nga stage dere no. So kabay pa mangin matawhay kamangin masadya lang aton sini nga pagsaulog sa Mascara Festival ilabi na subong nga highlight sini Action Dorel no. Subong aga ngaton nga panahon is mabugnaw no ang huyop sang hangin sini Action Dorel kagati. So far, no, halina sa 22 dias sini nga pagsaulog naton nalagi sa mga dalaguan sini nga mga insidente. Sa aton nga mga kaaksyon, mga tagpalamati, maayong aga. Have a blessed Sunday kag manghalong kita tanan. Happy Mascara Festival diri sa aton sa syudad sang Bacolod. Observation report nga gikan sa patrol ini si Action Minardo una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Alright, madamo kita salamat Action Zeal sa imong observation report sa siniman nga aga. Again sa aton nga mga ka-aksyon na. So lulupod kita celebrate karon sa nga matawhay nga Mascara Festival. Las 5:36 Action Radio Philippine Standard Time. Diri kita sa pila ka mga balita lokal mga ka-aksyon. Of course, kay kabalo naman kita. Ara karon ang aton nga presidente nga si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. magabisita diri sa syudad sa Bacolod. So magapatigayon sang ginatawag nga peaceful rally ang progresibo nga grupo sa idalom sang Bayan Negros sa karon o kun sini nga aga o kun sini nga adlaw mga ka-aksyon no. Domingo, Oktubre 23. So suno iya kay Kilusang Mayuuno Negros Secretary General Noli Rosales nga wala nila ginaabi-abi ang pag-abot diri sang presidente sa syudad sang Bacolod. Sa baylo, luyag sang grupo nga mapalabot ang ila panawagan nga sulbaron ang problema sa inflation rate, pagpasaka sa sweldo sang mga mamumugon, bangod sa nagapaday nga pagsaka sa presyo sang mga balaklon, tuga sang pagsaka of course sa presyo sang gatong. So klaro gid nila nga ang patigayon nila karon nga pagkadto to ya or diin man sila karon maplastar, pero sunod sa ila peaceful rally lang ini kuno mga ka-aksyon. Nagapakita sa ila pagpamatok sa sa pagkanto diri sang presidente no. So sige, gintawag pa gani ni Kilusang Mayuuno Negros Secretary General Rosales si Marcos bilang isa kuno ka party boy bungod sunod sa iya madasig ini nagakadto kon kasadyahan apang maluya kuno sa pagsulba sa mga problema nga nagakatabo subong sa pungsod. So sige kabay pang ini nga hublag protesta or gatawag nga peaceful rally. Mga ka-aksyon mangin lang karon mangin peaceful lang tuod no. So wala lang sa may magluntad nga padra nga mga insidente. Okay? Kaya ang goal ginaton subong adlaw is maka-celebrate sang Mascara Festival kay matapos ang 2 ka tuig nga wala sang pag-celebrar sini at least subong nagbalik na. So kabay pa ang una nga Mascara Festival matapos ang after 2 years mangin matawhay kang mangin memorable sa tanan naton nga mga Bacolod non or mga turista naton dire nga nagbisita pa sa syudad sang Bacolod agod nga makigbahin kag magselebrar man sa aton sining Mascara Festival. Okay? So sige, sa iban pagid nga balita lokal, hindi naman tayo sa Mascara, hindi naman ta sa Kulira ho mga ka-aksyon kay ang natalana nga magpatigayon balasang sanitary inspector o kon magpatukod sila or maghimo sila sang ining angot bala sa kolera mga ka-aksyon kay subong di balikawan sa Negros Occidental kung di ko magsala 12 ang cases subong kag amo na sunod diri kay Liga ng mga Barangay President Lady Gles Gonzales nga ini ang nanging kaundan sang ilagin patigayan bala nga meeting upod sa City Health Office kag komitiba ni Councilor Calo Pentevella bilang pagpatuman sa mando nga ginapapanaog sang alkalde. So sunod pa kay Gonzales magluwas sa sanitary inspector nga ila na istoryahan natalana man nga magatukod sang kaugalingon nga team ang tagsa ka mabarangay nga amo naman ang maglibot sa mga sa mga puloy-an, of course, i-check dira ang mga ginagamit nga tubig, din sila gakuha, mga bubon, mga ka-aksyon, so i-check na nila kung
kung natin syempre para ano man sa safety man sang mga residente dira nga naga-consume sang sina nga tubig. So suno pa sa kay Gonzales nga ini inisyatibo sang syudad ang una lamang sa karon naging implementar sang barangay nga mayara sang suspected kag positibo nga kaso sang cholera. So kabay pa ang ato pagid ang mga pinato ka bilog nga mga ano gani mga water refilling stations do 61 nga wala nakasecure sa ilang nga permit. So kabay pa nga nakasecure na kamo sa inyo dra nga permit kag hindi lang business permit kundi sanitary permit kaya very important inakatama kaya inyo nga negosyo gina-consume na sang tao ginapasulod sa lawas no. So be responsible kung magnegosyo ka mo maging responsable man sa inyo isig ka pareho. Okay, so sige, 5:41 Action Radio Philippine Standard Time. Mapause kita na for some commercial breaks kag sa aton nga pagbalik mga report na sa aton nga mga action reporters and correspondents. Magabalik kita pagkatapos gid lamang sini. Alright! So, good morning sa aton mga ka-action nga nagaupod sa aton subong aga sa Facebook Live. Good morning lang kay Joshua Christopher Bellas. Hello, Joshua! Sa may banwa sa Hinigaran. Naglagaw ka, Josh? Dari sa Bacolod. Kay Lorna Fileses Alvarez. Dads Aberia, sir, good morning. Mary Ann Agrida, good morning man. Kay Sir Lorenzo Magsipok, dahil sa may Bacolod City National High School. Good morning. Good morning man kay Raul Octavio ni Mesha Roquez, si Maria Nelski Pelotes. Good morning man. May nanda nga pag pamati. Kamusta ka mo mga ka-action sa mga nag-monitor sa Facebook? Di naka lagaw-lagaw na kamo sa Mascara Festival sites. Kamusta ang inyong lagaw so far? Okay, good? Kay Ninfa Ibanez, good morning man. Rochelle Evangelista, good morning. Mary Ann Joso, good morning. Alberto Mondejar Hamulin, good morning. Si Ninfa Ibanez, taga-monitor dra sa may Barangay Tangub. Moises Tan, good morning man. Sabad sa ato niya, sa ato niya sipon. Sipon, super lawag. Kay What's Kikay, good morning. And of course, araman si Lormil Villano, Bobby Munoz, good morning. Mary Ann Joso, good morning. Happy Sunday sa tanan nga taga-action na radyo. Si Rodel Zakire, good morning man. Si Bobby Munoz, ay grabe, tod ka sir, pati sa sila, Talisay ko nung kagabi, wala signal. Gani man. So, sabi ko gani, lapit lang sa, within festival sites lang gidya. Gali kay pati sa mga kaingod nga mga places dara, mga areas dara. Okay? Luvic de la Luna, good morning man. Ari lang kami diga monitor nga pitahalin kay Pato kag Ruby de la Luna sang Barangay 30. Thanks gid. Good morning sa inyo dara. Si Merlin Helvolea, good morning. Jonathan Lurica Lim, Melski Alakapa, Edwin Pantaras, good morning kay Tito Edwin, Action Eden, Ronilda Sariego Orencio, Junski Ilogon Habunilio, Manuel Moratilla, watching live, salamat gid, good morning sa inyo dira. Roslyn Arana, good morning man. Alex Monteza, good morning. Joe Mill, Gikin Poras, Taurus RRG, si Panso Butay, good morning. Ray Flores Barioga, good morning. Standby na. Okay, so sige. Karon naman ang iba na. Standby. Philippine Standard Time sa gihapon inyo ginapamatian ang programa Action Report Sunday edition. Po lang yung alagad Action Dorel Cabato. At this time, mga ka-action, kwaunta ang mga balita. Of course, nagikan sa aton yung mga action reporters and correspondents. Unahon tang balita, nagikan kay action ni Eric Magbanwa, seguridad o kung balita sa BCPO, seguridad sa pag-abot sa presidente. Subong adlaw, planchado na, suno kay BCPO Director Thomas Joseph
Martir. Detalye sini with Action Eric Magbanwa. Action Eric, good morning. Good morning, Action Dorel. Report gikas sa Bacolod City Police Office. Plansado na ang security plan sa Bacolod City Police Office sa pagabot karon nga adlaw ni Presidente Bongbong Marcos sa pagtambong sa highlights sang Mascara Festival. Ini ang parayag ni Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir sa interview sa Action Radio. Suno ka Martir, Action Dorel, ang Presidential Security Group amo ang maga-secure sa seguridad sa mga bisita sa sulod sa Paglaom Sports Complex, samtang ang Bacolod City Police Office sa sagwa sa Paglaom Sports Complex. Nagapilar si Martir, Action Dorel, sa publiko nga magkooperar lang sa seguridad nga ginapatuman nila sa pag-abot sa presidente karon nga adlaw. Sunod pa kay Martir, Action Dorel, 4 na kadlaw ang ilang gipatigayon nga rehearsal sa Paglaom Sports Complex sa diin no less than ang regional director sang PNP upod sa PSG kag Bacolod City Police Office kag chief sang PNP Visayas aragid nagpatigayon sa rehearsal sa Paglaom Sports Complex sa pag-abot sang presidente. Mga 4 na kami di ka adlaw nga rehearse ang scenarios in case nga magkadto dito si presidente kung anong mga insidente nga mostly matabo ginapreparahan na namo no. Ari man di si RD nagbago mo lang nagkalindi for inspection si aton APC XO Visayas and of course mga PSG ari man din para red team from the regions check man sa atong deployment at atong preparation. Ang PSG sir sa inner kamo sa outer. Yes, ang inner na sector 2 na where the VIPs are located, sila na naiabahala na masunod na kami sa ilang instructions or orders. Ang mga medyo outer na kami na bahala. Depende sa request nila kung kulang sila tao, provide na po sila. May personel ta sir nga naka-standby just in case kung may mga rally-rally gid ba no? Yes, may crowd dispersal management kami. Nakapractice kami sila sir, mga 4 days na no. May harap to sa agwa, may harap sa sulod. And stricto na mo na pagsulod sa mga tao. Sir, finally, ang imo appeal sa pumuluyo sa arrival sang presidente kasi kabalo ko eksido gid ang inyong security sir? Yes, medyo stricto pa no. Di man lang kami gipatuman sini may PSG kita nga nagmandugid. So gasunod lang ta no. So please cooperate lang kung anong bawal hindi na lang natin paghibaon. Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir sa interview sa Aksyon Radio. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod City Police Office, ako naman si Action Eric Magbanwa nag-report. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Madamo ginya salamat Action Eric sa iluhan ng balita nagikan kay Action Art tay Hupon. Posible nga pag-develop sang Malocan country masunod nga tuig gina-proponer sang lokal nga panguluhan sang Bacolod. Detalye sini with Action Art tay Hupon. Action Art. Good morning, Action Dorel. Plano sang komitiba ni Councilor Celia Flor nga magdihon sang project proposal. Upod sa dalatapan sang alkalde angot sa plano nga pag-develop sang Manukan Country sa reclamation area. Suno kay Flor, ini nga plano ang resulta sang ila inisyal nga pagpagigsapol kay Mark Lapid, Chief Operating Officer sang Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority o KONTIESA nga nagbisita sa syudad tinalikdan nga adlaw. Dugang pa ni Flor, iningalihok ang isapagid lamang nga proposal kag wala pa sa siguraduhan kung paaprubahan sa palabuton. Ginklaro man sang konsihal nga madamo pa nga mga proseso ang ila dapat himuon antes mapadala ini nga proposal sa talatapan ni Lapid. Tag-istresa ni Mayor, siling ko, namin, no, pwede mo nagurus sa amo niya sa may kwan, tantabi sa Bacolod, nagkwan si Mayor, siling nga, Bacolod, siling ko, oo, namin man sa may fountain, tapos siling ko, pwede sa Manukan Country para ma-develop. No, kwan man si Mr. Mark, si Mark na, okay, pwede get, una-una mo to. So, nasin ko si sige ha, mabla ko na proposal ha. Okay. So, that was it, amo to. So, gaano to si Mayor nga, basi maka-fund sila, muna. So, ipurso na namon. Of course, with the kwan sa kay Mayor, ikati may design ina, mo brand design. In fact, nakamuno sa akong kay pag-istorya pagid naman ni Mayor, nakamuno, ara man to ang sa City Mayor sa nakamuno, man to ang si Inir nga, may, I think nga, may ara ba na ma'am design, ang Manukan, ko tuod kan, kupakita ako be next week. So, umang pa lang na siya. Wala pagid, very, very kwan man itong rough talk pa lang to, no? So, ano pa ha, wala pa na, istorya pa lang gito So, pero ipurso ko na siya, ipurso na namon, mapaobra ko sa gid ang proposal. Pero next year na siya kay ambal ni GM Mark nga daw, kuan na subong ang budget, why na budget for this year. Balita gikan sa Bacolod City Hall, Action Art tay Hupon na sa balita o sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Mandamo ginya salamat Action Art kaga sa iluhan ta mga balita nagikan sa aton mga action correspondents. Unahon ta si Action na Roger Gutib
Task Force ASF gintukod sang lokal nga panguluhan sang syudad sang Cadiz sa pagtutok agud hindi makasulod ang balatian sa mga baboy. Detalye sa Action Roger Gutib. Action Roger. Yes, Action Dorel, presentante naman sa Tosinibang Aksyon sa mga balita Action Dorel, gikan diri sa siyudad sa Cadiz, kag norte sa probinsya sa Negros Occidental. Now, ang Mondre Action Dorel nga City Veterinary Officer nga si Dr. Josue Rabang nagpahayag nga nagpatigayin sila sa isa ka pagginunanon bala sa itong tinariktan Action Dorel nga Biyernes para ini nga mapreparahan kaya matutukan na hindi makasulod diri sa bahin sa siyudad sa Cadiz ang ining African Swine Fever bala na gini-based sa provincial ordinance ang aton sa probinsya sa Negros Occidental ang Provincial Ordinance Number 2019-024 nga gipagwa sa itong 2019 isariin ang ining balatian sa baboy nga dapat ginmalikawan. Pero sa kay Dr. Sirabang sa aton sila nga pagkiksigurado sa iya at may mga precautionary measures na ginahimo ng tikang ng gobyerno labi na gid nga may ara nga African Swine Fever nga positive na iya sa area sa nga Panay. Ari payag ni Dr. Josue Rabang. Pa lang sa simple kita island kita. Dito pa lang sa Bacolod na ginapungan na dito sa airport, ginapungan na dito sa seaport. So kahit may mga isipod sa gobyerno nga hindi na gid makasulod ang mga baboy o kan mga karne parte sa baboy dito sa Panay. So isa na ka precautionary nga ginahimo. Sa una, sang wala pa na naigo ang Panay, okay pa na makasulod ila baboy ila mga produkto da. So subong subong at Chimpo hindi na sila sulod. So isa na dito pa lang sa Bacolod ginapungan na. So ubra na sa mga taga Pakuanda, mga provincial veterinary office. So diri naman sa aton sa lokal, diri naman sa mga Rabanwa kag mga syudad. Amo naman ang aton ginapangita ina balang ginabawalan man naton ina mga produkto nga mga processed foods nga halin sa Iloilo. So ano man aton ginabantayan sa mga merkado. Tanan nga mga parte sa baboy nga pagkaon basta halin sa Iloilo kag Guimaras. Napanogyan karon si Dr. Shirabang bisan pa sa mga online seller nga naga-order bala sila sin produkto online nga sigurado gid nga ila sila nga ginabakal nga mga produkto o karne sa baboy nga base bala kon ina mga karne ay sila kabalo kon base nagalinaya sa may area sang Panay nga sa rin mga lugar nga mayara sang EFF. Report gikan sa siyudad sang Cadiz para sa Action Report Sunday Edition. Ini si Action Roger Gutib ka report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio! Damogin salamat Action Roger kag sa ilohantang balita kay Action VJ Apasible Isabela PNP preparado na para sa Uplan Undas 2022. Detalye sini with Action VJ Apasible. Good morning, Action Dorel. Preparado na ang Isabela PNP sa Uplan Undas 2022 sa mabot nga bulan sa Nobyembre. Ini ang pahayag ni Police Captain Joseph Parquedas ng Isabela PNP. Sunod pa kay Captain Parquedas, sabi-sara sila sa mga police assistance desk sa mga terminal, simbahan kag sementeryo sa Banwa sang Isabela bilang kabahin sa ilang pagbantay sa maabot nga kalag-kalag. Mag-augment man ang tapo sang Isabela Rescue Team kag iban pa nga mga ahensya sang gobyerno nga magabuhi para sa pagpatigayon sang sining peace and order. So, sa Hepe, Action Dorel, mayara sa duha ka mga sementeryo sa may town proper sa may Barangay 9 kag Barangay Gintubhan. Mag-umpisa ang Isabela PNP sa pagpahamtang sang ilang sining mga assistance desk sa mabot nga adlaw sang Oktubre 30. Nagpanumduman ang hepe sa publiko nga bawal ang pagdala sang magahulubog nga ilimnon kagamitan sa pagpanahor, armas sutang kag matalong nga bagay sa sulod sang sementeryo. Iyan si Police Captain Joseph Parquedas sa aton nga interview. Operation sa ito, may outlet ng gas. So, sa nila, police station, maka-establish sa police assistance desk sa mga cemeteryo, simbahan, at terminals. Another thing is yung convergence.
primarily, may mga point kami to establish na sa area sa Barangay 9, sa Barangay Luphan, sa may Karang Cemetery, at sa Pagod Cemetery, then sa Silas Pastoral, which is adjacent na sa merkado, pag-arapit sa may simbahan, which is adjacent sa plaza, kung sabihin nga utang kinabira, mga post na may tao may mga duty na pulis ng mga area. Balita nagikan po sa Isabela para sa Action Report Sunday edition. Ini Action VJ Pible. Una sa Balita na Action sa Bacolod Action Radio. Madamo gid niya salamat Action na VJ Apasible kaga sa Ilohanta ang balita kay Action Nelson Patenyo 55 ka mga drug surrenderers nagraduar sa isa ka in-house seminar sa CBDRP sa Banwasang Calatrava. Detalye sini with Action Nelson Patenyo. Kapin sa 55 ka mga drug surrenderers ang naggraduar kahapon nga adlaw Sabado sa sulod sa napulo ka adlaw nga in-house seminar sa evacuation center sa Barangay Bantayanon, Banwasang Calatrava. Ang mga partisipante ang nagikan sa napulo ka mga barangay sang Banwa nga ginakalakipan sang Barangay Lipaton, Malanog, Mahilom, San Isidro, Malatas, Paghumayan, Anii, Lubang, Kalampisawan, kag Patunan. Ang naggraduar kahapon nga adlaw sa programa sang CBDRP ang kabahin sa ikawalong batch sang drug rehabilitation program sang Banwa. Suno pa sa kaya Pulis Medyo Lumiain Lidawan, hipis ang Calatrava PNP nga naglabot na lang sa masobra 400 ang nabilin nga drug surrenderies halin sa masobra 700 ka mga individual. Dugang pa sini nga may ikasyampa nga batch ang pagasugdan sa masunod nga bulan. Para sa Action Report, Sunday edition, Nelson Patinyo na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Las 5:57 Action Radio Philippine Standard Time. Madamog din salamat sa ating mga action reporters and correspondents sa inyong mga balita. Kag of course mga ka-action, sa ato naman nga pagbalik pila ka mga balita naman iyan national ang aton nga hibaloon mga ka-action. So good morning sa tanan nga naga-monitor dara again ha via radio and via Facebook Live. Good morning sa inyo. Sige, mapos kita na for some commercial breaks. Magabalik kita pagkatapos, gid lamang sini. Las 5:58 Action Radio Philippine Standard Time. Alright, so good morning liwat sa aton mga ka-action. Nga nagaupod gid sa aton sini nga aga, diri na ta kaya. Wait lang. Good morning, kay... Sige. Kay Ray Flores Barrioga, good morning. Dara sa may Pandanon, DSB. Good morning man. Kay Jose Gerson Lapinig Junio from Stonehaven, Granada. Blessed Sunday. Get well soon. Para kalambada karon sa maskara. Gani man, sir. So, kamay pa nga tapos ko program subong. Pulo pa Hawaii tanay gamay. Then, basi palang pagbugtaw ko bala madula na ning akon nga siburo. Dumanok wag na siburo. Okay? Kay Ensky Guanzon Albia. Good morning man sa imo. Kay Hanili Cabudillo Paborada. Good morning. Kay Toto Tatan. Good morning man. Kay Ma'am Vanessa Mayo and Doc Matt Mayo sa may Rochester, Minnesota. Buenos dias, Señorita Hermosa Dorel Cabatu at todas las oyentes. Ala, bongga, bla si Ma'am Van. Happy Masker, enjoy Bacolod with love from Minnesota State, USA. Thank you, Ma'am Van. And, perte, ano ka naging subong Ma'am Van, katuon ka guro ano ay. Spanish. Bongga. Sige, good morning lang sa inyo, Ma'am Vanna, or good afternoon dara sa may Rochester, Minnesota. Kay Martin Aliling, good morning man.
Wala kami naglagaw. Si Ray Flores Baryoga, wala kami naglagaw kay gaulan man. Gali man, hindi man maka-enjoy ang mga chikiting. Gani, actually nag-ulan, mga ano na to oras, nag-ulan man. Do, sangga south-south, plus siguro, do way mo nag-ulan, no? Kay, di na ko to, nadula. Juan Cordero, good morning. Happy Sunday lang na sa imo. Yes, happy Sunday man sa imo. Kay Connie Laparan, good morning man. Tamyaw niya lang family Laparan, Labanyego, Turbela, kag Esparesya, ang gatamyaw. Si Connie Laparan sang Pandanon DSB. Si James Bibangco, good morning. Gani man. Sige lang Didi Alhomiento, good morning man. Kay Billy Albay, good morning. Miss Jinky Dilagdon watching dra sa may Phoenix, Arizona. Good morning, Miss Jinx. Kay, good morning kay Tito Romel Galio. Good morning na sa imo. Kag, diri sa amon sa DSB, wala man gyapon signal. Amo na, wala gi kami naka-like and share. Uy, toon, sa saan wala signal? Hapon? Subong ha? Sige. Standby kita rin mga ka-action Magkabalik kita pagkatapos gid lamang sa niya. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters, kag mga eksena sa atong drama komedya, nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha Barangay! Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon.
Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Last size Action Radio Philippine Standard Time. Kag sa gihapon inyo ginapamatian ang programa Action Reports Sunday Edition. Ako rin yung alagad Action Dorel Cabato. Kag this time mga ka-action, pila na ka mga balita national. Of course, katabo, no? Diri sa pungsod Pilipinas. Ini ba lang middleman lang maka-aksyon, kung madumduman nyo, ang middleman sa pagpatay bala sa broadcaster, journalist, nga si Percy Lapid, napatay ini siya maka-aksyon sunod sa otoridad, no? So, nagwa sa findings ng National Bureau of Investigation o NBI, nga ang iya sinigin kamatyan, amo ang heart hemorrhage. Ang natabo sa sining middleman nga si June Villamor. Okay? So, nagwa sa autopsy, kung autopsy report, nga wala sa anuman yung senyales sa external physical injury sa lawas sang middleman nga si again, si John Villamor. So, una nang ginpahayag sang Bureau of Corrections spokesperson nga si Gabriel Chaklag nga sa initial nga findings mahimo natural death ang natabo kay Villamor kag wala man sa nakita niya foul play. Subong man, negatibo ang COVID-19 antigen test result ni Villamor kag wala sa indikasyon nga nakapalupok ini sang armas, no? So, actually, may isa pag hindi kaginatawag nila nga second middleman pag ko makaksyon sa pagpatay sa ining kay Lapid. Tilang taon ta kanong developments ini kay kung suno pa sa mga otoridad, doble na subong ang ila nga pag bantay o kung yung tawag nila mga bantay sarado gining second middleman kung maka-aksyon. So, lang taon ta kabay pa angkon ni Percy Lapid ining hustisya agot sa pagpatay sa iya. So, siya ang ginpatay sa Oktubre 3 ni maka-aksyon samtang papuli siya sa pulian sa Las Piñas after isang program niya. So, ginbantayan siya dito kagate amo na ginbawian gid siya sang kabuhi, no? So, sige. Sa iban pagid nga balita national, may panawagan naman diri maka-aksyon ang mga manufacturers sang sardinas o kon na tinapa ginakaon yung dira. No? Nagapanawagan sila sang 3 pesos nga price adjustment sa ila nga produkto bangod sunod sa ila bangod ini sa nagasaka nga presyo sang diesel kag paghuyang sang piso kag pagmahal sang gina-import nga lata nga ginausar para
sudlan sining mga sardinas. So ginpahayag ni Canned Sardines Manufacturers Association of the Philippines Executive Director Francisco Bencamino nga ginaabi-abi sang grupo ang pahayag sa Department of Trade and Industry nga ilang gina-evaluate ang pangabay sang madamo nga manufacturers sang canned goods kag bread products para sa pagpasaka sang presyo. Pero tinagin subong bala ka mahal, no? Ang sardinas, I think, no, mga pila ng sardinas subong man 18, 20 mo na. Mudumduman ko sa una may sardinas mga tag 8 mong 8, 9 sa una may 8 pesos ka makapanyaga pamaka or panyapon kana na iya. So mga high school days ko to mga 20 mga 20 bisan sang college ko medyo naabtan ko parang amo na nga presyo mga 2014, 13, 2012 mga amo na nga panahon. So may isa dra ka brand sa sardinas nga tag lang ya tag 8 lang ya mo tag 8 tag 9 asangan lang tag 11 na siya dugay-dugay tag 15 na dugay-dugay 18 na agoy subong may kabalo kung pila na do pareho ng group presyo sang sang corned beef, no? Kag perte. So muna tiway dra mahimo tanom na lang ta mga ka-aksyon. So may extra na ka duta. Actually pwede ka mo ka panano may bisan wala ka mo sang duta sa inyo dra nga balay. Wala ka mo sang space bala nga duta bisan sa mga condo lang may apartment lang may nagatanom sang utan pinaagi sa ginatawag na bala nila mga ka-aksyon nga hydroponics, no? Wala siya nagagamit lang sang tubig. So kalabanan nga actually subong sa Pilipinas damo na nagaamon sina. Pero kalabanan niya tanom nila lettuce, no? Lettuce. Pero nakita ko yan sa iban nga mga lugar sa videos nila. Tubig malang hydroponics. Check to akong term, siya hydroponics. Nagatanom sila iban pag yung mga utan, even kamatis, talong, gatubo yung mga kaksyon sa ila yung wala duta nga gamit ha, in fairness man. I mean, may duta man siya, pero may mga fertilizer bala. Tapos, hindi siya bala sila nga direct kagin sa duta, kundi may duta lang siya, then butang dabi sa styrofoam, then ang nagaano sa iya, do tubig bala. Na naman na maka-action. I don't know kung ma-gets nyo. Pero amo na siya. I-try nyo research about hydroponics. Kaya ka nami, dako mabulig na sa aton. Anyway, diri kita sardinas, balik na dere. So, amo na ang pangabay sang canned sardines manufacturers. So, lantawon tani kung anong sitwasyon, kung paboran ini sa aton nga sa aton nga DTI, no? Lantawon ta. Mga kaon-kaon na lang taniya. Nice. Kaya bisa lang tinapaso mo, medyo mahal na, no? So, sige lang, laban lang ta sa life. Ang mga laban lang. Laban lang. Tanom na lang ta kag para healthy pa. Kay kabalogi kita nga halin sa aton at gintanom ang aton nga ang aton ginakaon. So, manigurong mas mayo nga i-improve sa government, no? Maghatag sila sa mga libre. Actually, basi mayara man, wala lang kabalo, libre nga mga seminars or courses regarding sa, very, nga pangabuhi, especially agricultural, para at least, magdamo diri ang aton nga, aton nga, tanom, no? Sige, kag hindi kita magkalapas mo kag magkalasupay. Diri naman kita sa isa pang ikabalita lokal ay national maka-aksyon kaya ginpahayag iya sa Department of Tourism nga ang Pilipinas ang naka-record sang record-breaking ni mga ka-aksyon 172 million pesos nga travel bookings sa sulod lamang sang duha ka adlaw. Wow! 172 million pesos. So naka-record sang 172 million pesos sales sa travel booking sa Philippine Travel Exchange o kon FITEX sa sunod lamang sang duha ka adlaw ini sunod sa again Department of Tourism. So ginpahayag iya ni DOT Secretary Cristina Garcia Frasco nga ang FITEX ang pamatuod sang ka-excitement na sang mga traveler matapos ang ining COVID-19 pandemic
gikan sa mga lockdown restrictions naton for sure syempre wala gid sa may naka-travel especially nga nag-close kita sa aton border sang during sa mga pandemic days wala sang may nakasunod rin nga mga turista even kita sa una no kabudlay March 2020 gito nga pwede gid kabudlay do hindi kabudlay mag kadto sa iban yung mga lugar bisan ako sa una hindi ko tiya kapuli sa imamahilan kay hindi kaya pasudlon ko halin ka sa Bacolod kay may case na diri ang Bacolod sa COVID. No? Or, I mean, may damo nga kaso ang Bacolod to that time sa COVID. So, kabudlay to sulod. But and again, pasalamatan ta at least subong okay na, no? Okay na ang sitwasyon makalabay-labay na kita. So, amo na base sa datos gikan sa Tourism Promotions Board o kon TPB nga ginapangunahan ay ka-21 ka tuig sa Fitex Travel Trade sadtong Oktubre 19 tubto 20 naka-record ang Travel Expo sa Kabilugan nga 172,602,851 pesos nga benta mga ka-aksyon sa negosyo. So, sunod sa TPB, subong nga tuig nalapawan sini ang mga nakaligad ng mga tinuig nga benta mga ka-aksyon. Or, mangin ang sa panahon kuno sang pre-pandemic trade, pre-pandemic travel trade, naka-record lamang sang 94.8 million pesos sang 2018, kag 46 million naman sang 2019. So, sa panahon sang pandemic, na-record man sang TPB ang hybrid format sini sang 2020 kag 2021 nga nagpahuyang sa mabinta na naglabot lamang sa 43 milyones pesos kag 69 milyones pesos maka-aksyon. So, subong nga tuig, sa patigayon sining Fitex Expo Makasyon sa isa ka hybrid format, nagtambong ang mga international buyers kaga local sellers, local sellers, PSA on-site, business-to-business meetings nga ginpatigayon sa Marriott Grand Ballroom dito naman iya sa Pasay City kag online man o virtual platform may nagtambong. So, yara sa 116 ang buyers nga ginatiglawas sang 32 ka mga pungsod, 53 dari ang physically present or atong dito mismo, kag 63 naman ang virtual, nag-participate sila virtually. So, makita sa record nga 80% sa mga international buyer ang natalana nga magbiyahe sa anom ka mga post-event tour circuits sa Cebu, Bohol, Negros Oriental, Siquijor, Ilocos, Calabarzon, Davao, kag Metro Manila. So, very good news kini mga ka-aksyon sa bahay naman sa aton nga ekonomiya. Kaya at least, di ba, imagine 172 million pesos nga travel bookings sa Pilipinas sa sulod lamang sang duha ka adlaw. Okay? So, congratulations man dira sa aton nga Department of Tourism sa ila effort man ang para sa of course pabalik na katawhay na sang travel diri naman sa aton sa pungsod Pilipinas. Okay? So, sa mga ka-aksyon, travel lokal kita na yan, no? Support kita na, especially sa aton yung mga mga local government units, manadri kita na sa aton sa Pilipinas. I know nga, laban sa aton, gusto gid mag-travel abroad, pero mas mayo nga, nga tawag bala nila nga tangkilikin ang sariling atin. Okay? So, di naman kita sa iban pa nga balita national mga ka-aksyon, kay gin-report sang Department of Foreign Affairs nga pagabatunon nila ang printed digital version sang national ID mga ka-aksyon. So, para sa pag-apply sa passport, so sa magakuha dala sa passport, don't you worry, kaya batuno na sang DFA ang national ID naton. Sa isa ka pahayag sang DFA nga kilalahon sang Office of Consular Affairs umpisa sang Oktubre 21 pamakaaksyon nag-start ang digitized version sang PhilSys ID o national ID o ang natawag e-Phil ID pagid makaaksyon, no? So, para sa mag-apply sa passport, go na kamo dira, kung wala pa kamo na-receive ang inyong national ID card again, so i-check nyo online, may basi pwede nyo na. Actually,
hindi ka na kuno basta-basta ka-print, ha? Doon mo nang kung makaka-action na, i-check nyo lang sa PSA. Hindi ka na basta-basta ka-print. Although available siya, printable siya, pero dito mo dapat i-print sa PSA office, so something like that, i-request nyo. But i-double check nyo makaka-action kung ano ang process. Kaya wala pa ko naka-try sang ako national ID kung paano ang sistema, no? So, i-check nyo na dra. Okay? Sa mga wala pa kayo pamangkot, so paano kami kay wala kami sa national ID card ginamon, wala pa naman na baton. So, amo na i-check nyo dra sa inyo PSA offices para mas clear ang instruction. Okay? So, sige. Para sa duga nga information, ano na lang ka makaaksyon, information and passport requirements, mag-visit na lang kamo sa dfa-oka.ph/passport/passport-dash. Last ha. Again, so dfa-oka.ph/passport/passport-dash. Okay? So, sige, alas 6:20 Action Radio, Philippine Standard Time. Ma-pause kita for some commercial breaks din sa aton pagbalik. Kung na mabalita ang natipon sa aton patrol with Action Zil Menardo. Magabalik kita pagkatapos kid lamang sini. This time check is brought to you by Alright! So, good morning na liwat sa aton mga ka-aksyon. Good morning kay Miss Josephine Lacson and Mr. Rodolfo Lacson dara sa may New York. Kay Miss Jinky Dialagdon, good morning kay Mr. Arthur Jeff Villasor. Kay Vanessa Mayo, Doc Matt Mayo, Mama Lulit Dialagdon, Papa Joe. And yes, thank you so much, Miss Jinx. Okay lang din si Ponon, tapos hindi na tayo naton. Amo lang ginang budlay, dara ko hila naton. Kaya doon makahigda kang yan, no? So, sige. Dalasang hangin amihan ni Goro, kaya nabatsyagan tarang hangin amihan, no? Kaya nag-start na, sumabog na nga panahon, nag-change climate na. So, medyo kita, no? Amo ni Goro. Kaya Miss Josephine, subok ang highlights, Miss J. Subok ang highlights ng Mascara Festival. So, panghimos na dra from New York, flight ka na dra pa kanto sa Pilipinas, Hingagaw. Kaya manyapon ta karon sa gabi sa may Manukan country. Hulaton ta ka, ha? Miss J, ha? Of the si Sir Rodolfo Lacson. Kaya Jersey Stereo Ball, good morning. Dra sa may backup 6, salamat sa kag salamat sa pageantry. Ano diba? So, sige. Kay Ma'am Vanessa Mayo, yes, Ma'am Van, thank you so much. Kaya lang niya, may naman ni Karon Lemon. Roberto Hiraposco Caraballo, good morning. Good morning. Kaya natin to. Good morning sa family Caraballo sa sitio Mayang, Barangay Haba, Kando ni Negros Occidental. Miss Homa Lumena, good morning man. Daw may congestion. Yes, bala ma'am, Miss Josephine. Maybe due to off and off. Yes, amo gina siya. Okay lang ko, carry lang ko ya. Tigog ko lang hindi siya maganda. Pero sige lang, importante maganda tayo. Ala, char, joke. Kay Jonaline Ninyal de Cripito, good morning man. Tamyo lang kay RR, Joy, kag Edgar Cepeda, Julio Celis, John Dexter, Kit Macariola, Karen Guzman, Lager Nikila, adlaw nag-monitor sa Action Radio. Okay? Yes, bala. Try tagin ka raw ko makalagaw ta sa highlights sa Mascara Festival. Kasi boss daan, may work pa ko. So, aga pa ko boss. Kasi, syempre, may newscasting kita. Kay Maninoy, Michael June Season, good morning sa imo. And sa Taranya ARB Family Squad from Chateau Elise, Parañaque. Good morning dra sa imo. Rodolph Anthony Cordova,
Alisbo. Good morning, taga-barangay Kanlamay ne, Gapamate. O, sige. Rodolph Anthony. Okay, nabasa ko na. Kay Sir Rod Simon. Good morning sa iyo, Sir Rod. How are you? Dugay na tawala kita ay. Buddy Astilio. Good morning man. Riza Alvarez. Good morning sa iyo. Romel Castillon. Good morning. Kay Chris Sabalya Silete. Good morning sa imo. Daisy Gings Aspan, Jocelyn Arisivita Ola, kay Joni Loranas, no? So, sige, mga ka-aksyon, sa mga sino karon mang mascara, mga mascara karon kay makaon ta chicken inasal, kaya ang Bacolod na chicken inasal bala number 5 bala sa bugos nga nga Pilipinas, bugos na kalibutan, te. Mano kada, laing naman niya ang Bacolod ng inasal. Masarap, malinamnam. No, hindi lasay. Good morning man kay Shirley Manuel. Okay, so sige wala naman sang greetings, no? Happy birthday sa tanan na may birthday today. Karon naman ang ibansog po nanta, ha? Magabalik kita pagkatapos gid lamang sini. Size 20 size Action Radio Philippine Standard Time. Aton naman i-check ang aton patrol sa inang mga balita nga natipon sa siniman nga aga with Action Zeal Minardo. Okay na sa Action Zeal. So sige, para sa mga balita, Action Zeal. Action Dorel, nagpahanugyan sa publiko si Police Lieutenant Alberto Sardoa Jr. sang City Explosive Ordnance Device and Canine Units nga kung mayara sila makitaan nga makadluda nga makitaan sa mga venues ang publiko sa Mascara Festival. Gilayon nga makipag-angot sa kapulisan agud ini ang ma-report man sa SECO. Ginklaro man ni Sardoa Jr. nga ang nakita nga ginaaligar isa ka flash bomb grenade sa Capitol Lagon, isa lamang ka pyrotechnic device o kung ginagamit sa mga concert. Sino kay Sardoa ang pyrotechnic device nga nakitaan ang may pressurized gas nga kung pinduton naga-emit o kung naga-produce sang anuman nga mga material nga ara sa sulod ang kasubong sa mga nagakalain-lain nga duag sang aso. Dugang pa ni Sardoa nga ang pyrotechnic device para lamang sa entertainment purposes kag hindi makonsiderar nga explosive device. Balita gikan sa patrol ni si Action Zil Minardo. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Madamo ginya salamat Action na Zeal Minardo sa mga balita nga imo dulong siniman niya aga. Again mga ka-action susubong ng highlights ang Mascara Festival sa mga magalagaw karon, so enjoy gid kamo mga ka-action and stay safe gid kamo dapat. Dala gid kamo sa mga essentials, no? Extra food dira sa mga magalantaw sa sa Dance Street Arena. So, karon sa hapon, actually, mga 10 a.m. bukas na ang gate, no? So, reminders lang sa inyo nga may dilian. So, ari basahon ta para aware ka mo liwat mga ka-aksyon kag basi bala malipat ka mo balahaw. So, gates will open at 10 a.m. No movement by 2 p.m. mga ka-aksyon. So, 10 a.m. pa lang pwede na kamo kapungko. Galing kaya wala kamo lat pero at least may pulungkuan na kamo. So, no vendors allowed inside. Bring your own food. Bring your own transparent water bottles. Bud sila ko na to hambal Action Zeal kay inate. Syempre, ang mga water bottles nyo dra bala nga or mineral water nyo dra ngin bakal. Di ba may nakatapik na dangangalan sang mineral water kakaso nyo ina para kitaon ganyan tubig ang dala nyo. Okay? Bring your own fans. Umbrellas, ball pens, or any sharp objects, liquors, drones, and backpack are not allowed. Even ball pen, mga ka-aksyon so hindi pwede. Mga payong nila nga may taliwis na bala, hindi na siya pwede mga ka-aksyon. Okay? So, amo malang strictly no smoking inside the premises. Kag para sa mga gali, sa mga
PWDs and senior citizens sa inyong entrance ara sa gate 3 and for general public ara sa gate 1, 4, and 6. Okay? So, sige enjoy good mga ka-aksyon, and again, happy Mascara Festival, Syudad sang Bacolod! Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik ka hum, hey, balik ka hum, hey, balik ka hum, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik ka hum, hey, balik ka hum, hey, balik ka hum, hey. It's time to smile when you know. Alright! So, it's time to smile again, mga ka-aksyon. Balik yo home. Digin magkalipat nga. Samtang nagalagaw ka mo karon, smile gid ka mo and enjoy your day. Enjoy your day. Enjoy gid sa pag-celebrate sang Mascara Festival. Thank you so much. Shout out ko no kay shout out gali sa visitors namon from New York. Ara nagstay sa amon sa Tangob. Oy, may visitors sila ni Ma'am Van Mayo nga halin sa New York, ara sa ila balay nagstay. Sige. Okay, so welcome gid sa aton mga visitors again nga mag-celebrate subong upod sa aton sang Mascara Festival. Okay, so stay safe and God bless us all. Ini naman sa Aksyon Dorel Cabato, una sa balita ng Saksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Aksyon Radio.